Dilapidated kag daw halos hindi na nagakaangay sadto nga istaran sang hinuptanan ang Bacolod City Pound sa Barangay 35. Sa kalawig na gani nga wala makaayong gate kag mga kennel, halos makapilaman ka beses nga napalagyuhan ini sang mga hinuptanan nga ido kag kuring. Hindi ini mabata sa mga grupo sang animal welfare group kag bisan sa mga local artist. Gani sa nagligad lang nga binulan, nagbinuligay ang mga animal rights advocate kabahin diri ang grupo nga artistic crew para mabuligan ang mga layaw nga hinuptanan sa pound. Sa pagpanguna ni Assistant City Veterinarian Dr. Jack Cabugwason, ginsugura nila ang pagkaayo sang pound sang nagligad nga bulan. Ginlimpyuhan nilang palibot kag samtang ginaamat-amatan ang pag-ilis sa mga tuktukon nga kennels, masako man ang mga artist kasubong ni Julius Anyasca sa pagpaminta sang dingding kag pader sang pound. Halos kada semana nagabalik-balik sa pound sanday Julius agod magpaint. Nga volunteer man kami sa iban nga mga dog pound, mural man kami. Pagsulod namon, then medyo ka-aggressive pa mga ido, kagapanaghol, pero pag dugay gali, mga ka-playful man sa ila, kagamo pag inang challenge, pag iting gamural ka, tapos madasok sa imo ang mga ido, mga suot-suot sa imo tiil, kisa ginainom pa nilang tubig sa tinta, ginaampangan ng tinta. Si Julius isa ka anay OFW. Nagdesisyon siya nga magpauli agod balikan kag matutukan ang iya ginakahiligan, ang painting. Para kay Julius, kaysa man kakatapos ang Back Project PH, importante nga matagaan sang maayo nga puloy-an, ilabi na ang mga layaw nga halos wala na sang masandigan. Magluwas sa pagbabaskog sa kampanya para sa animal rights, nangin kabahin man si Julius sa mga advokasya para maamligan ang palibot. Sa kilid anay sang baybay sa banwa sang Pontevedra, nagapuyo si Julius. Amo nga malapit sa iya tagipusoon ang kampanya agod maproteksyonan ang baybayon kag pati na ang mga nabilin nga kagulangan sa isa sang Negros. Pero labaw siya pagpakigbahin sa environmental advocacy ang pagaulikin ni Julius sa iya mga pareho nga artist, ilabi na ang yadtong nagabalatian. Sang nagligad lang nga sinimana, ginlunsar nila ang fundraising event agud mabuligan ang pagpabulong sa ila kaupod nga artist nga nagapa-dialysis. Yung Art Hills gali, nagsugod gina siya sang pandemic na artist helping kapwa niyang artist. So amo na nga do kanami lang bala nga bisan sa gamay nga paagi makabulig ta sa kapwa ta mga artist. Actually hindi ko man si Wendell, hindi ko na siya kilala gid personally, pero do kanami nga magbulig gyapon sa gamay lang nga butang makabulig ka sa kapwa mo nga artist. Ginsiling ni Doc Cabugwason nga dako nga bagay ang bulig sa mga kaupdanan nga artist ni Julius. Ilabi na sa bahin sa pagpasanyog sang komunidad, partikular diri ang pagpasanyog man sang tikang batok sa animal abuse. Labi nga nagapasalamat ang pamunuan sang City Vet kag nagadumala sang City Pound nga ang daw anay tangkal sang ido ang amat-amat nga nagkambyo sa isa ka matahom nga obra maestra. Daw pareho man lang abi nga nagbisita ka sa isa ka matahom nga atraksyon kung mo makita ang maduagon nga mga mural nga himo sang artistic crew kag mga animal rights group. No, gin-renovate na nato ng atong dog pound. The purpose of that is not just to appease animal welfare groups or not to promote animal welfare, but of course to increase the capacity sa atong pound. So in the past 2 months, for now, ang assumption to we will be able to double the number of dogs sa pound. Nga, pero mas conducive. Unlike before nga gina-cage sila, kaya ginapangbuyan na sila naman. Nakakadto na kami daw, nakalabay kami na sa una sa dog pound, sang wala pa na renovate, kagway pa na pintahan. Grabe, so daw ka dulong, basta daw ka dulong, kag damo mga guba-guba, pero subong makibot ka, makalabay ka na subong, grabe daw ka Instagrammable, daw ka jolly, daw ka happy place na gid, kanami gid. Sadto pa man, hilig na ni Julius ang mga superheroes, pati na ganing mga seahorse kag kasag, kag iban pa nga sea creatures ang nahimuan niya na sang superhero character. Bagay nga makita sa iya ang duna nga pagkamabinuligon kasubong sang isa ka baganihan. Para kay Julius ang abilidad niya sa art, ang bugay sa makaako, kag dapat lang inigamiton sa husto agud maamligan ng iban pa nga bugay para man sa masunod nga henerasyon. Hindi mo kinahanglan mangin gamhanan o kon may ikasarang agod makabulig sa imo isig katawo. Bisan ako o kon ikaw, pwede mangin baganihan. Ako si Nico Delfin, magadala sa mga istorya sang paglaom kag pag-asa sa kada semana.